Okay, mayong adlaw sa tanan, no? Happy pista sa taga distrito sang Haro. Subong pizza 2 sang Pebrero 2023. So ari kita subong mga kabisado naga live report kita diri, no, sa diri sa may Haro Cathedral, kung sa din, no, antes kita magsulod diri sa may simbahan, no, isa-isa nga ginatanaw sang katapos ang kapulisan ang mga kauturan naton, ang mga bag, no, agud nga mapalayo sa disgrasya, no. So magsulod kita dire, halong-halong gid kita kay damo tawo dito sa sulod sang simbahan, kag dapat nga halungan naton nga mga bag, no, kay mga kauturan man naton nga mga makalam sa mga kamot, no, ari di subong, no, nagalagaw-lagaw, no, sa sulod sang Haro Cathedral ko sa din naga gakuan kita ka sang aton nga kapistahan sang La Candelaria, no, mga kabisado. So far madamo mga aton mga katuran diri nga naga silimba sa sini mga tinion, no. So are mamangkot kay sir. Sir, good morning sir. Sa Radyo Bisado sir, makuala kita sir. Magsulod mga kauturan nato sir, gina tanaw gid ang ilang nga mga bag sir. Yes sir, bali bilang aton nga security measures gani sir, nagapunta kita sang inspection diri sir, nagabutang kita sang PSA diri sir sa duha ka entrances para sir nga makontrol naton sir ang pagsulod kag pag kag kung ma-preempt naton bala sir ang mga medyo mga illegal nga activities ang aton iban nga mga utod sir. Okay. Sir, sa pagsulod sa aton nga mga kulturan, sir, may ara na kita nga na confiscar sa mga kulturan nato. Subong sir, mayo lang sir sa subong sir, wala kita sa na-confiscar subong sir nga mga nga mga illegal nga mga bagay diri sir sa PSA namon sir. Kay di siguro sir sa bangod kay ini sir isa ka religious activities sir. Yes. So pasalamat man kami sir sa tanan nga kadto diri sir, kay very cooperative gid sila sir sa aton sir nga mga security measures sir. Okay. Sir. Okay. Sir, ano pagid ang mensahe binaton nga naga sa kulturan naton nga nagatanaw sang live sa Radyo Bisado, ang aton nga mensahe sa mga kulturan naton magkadto diri sa may distrito sang Haro. Sa tanan nga gusto magkadto diri sa kapistahan sang Haro, especially diri sa plaza nga mag-attend sang misa sang Holy Mass diri sa Plaza Haro. Gina-encourage ginamon kamo nga as early as possible mga kadto kamo di kaysa naman magulat kita sapon karon magharon-haron kag maginutok kita di karon. And then ang kung pwede pa lang dala kamo sang mga tubig ninyo nga daan, dulce. Okay. Kag hindi na magdala sang mga bagay nga makabig naton nga illegal para nga hindi ma-delay ang aton nga mga activity diri pagsulod kag pagwa naton mas madasig. Tapos ang display abi sa mga alahas naton para nga hindi kita mangintama ka display sang aton gamit nga ano nga pwede mahata mainteresan sang mga nagaplano sang hindi maayo diri sa Haro. Pero so far ginahimo man sang tanan nga sang aton di kapulisan sa Haro nga ma-minimize gid dinhi naton kag amon nga mga measures. Sige sir. Okay sir, sige sir. Ninoy. Okay. Ginahimo man sir sang kapulisan diri sa Haro sir ang aton nga masarangan nga mga preempt naton sir ang mga hindi maayo nga pwede matabo sa aton nga mga sir nga mga sumilimba. Okay. Sige, sir, salamat police officer ano ni sir? Salaya sir. Okay, sir, salamat kito. Si Sige, Sir Salaya, no, sila ang destino dire. Ko sa din ginakakuan ginaton, no, ginapanawagan man sa aton nga mga kulturan nga magkadto kamo diri, no, hindi na kamo magdala sang anuman nga mga bagay nga agud nga hindi kamo magdili, no. Nabatian nyo naman ang aton nga kapulisan, no, yari sila subong nagabantay, no, sa tanan nga mga palibot sang sining distrito sang Haro. So panawagan pagid naton, no, sa mga kultura naton nga halungan ang ilang nga bag, inyo cellphone, inyo nga alahas, no, agud nga hindi kamo
makawatan sa mga tawo nga malain nga mga buluhaton diri mismo sa may Haro Cathedral. So are mga kabisado, makita man naton sa diri nga tinion, no, may ara nga naga-selfie, no, may ara nagapa-picture, no, sa mga sa aton nga bell frame diri sa may Haro Cathedral. So diri, no, nahamtang ang exit, no, may mga pulis diri nga naga bantay, no, sa nagasulod diri mismo sa may Haro Cathedral, no, kung sa din ini sila naga simba, no. So makita naton sa sini mga tinion, no, mga kautoran naton subong lang pista, no, do bago na maguhan ako nga amuni ang damo sang tawo nga simba diri, no, sulod diri sa may Haro Cathedral mga kabisado. So ari magsulod man kita, no, makita naton nga may mga nahamtang diri nga mga kapulisan, no. Good morning, sir. Good morning. So ari 10:30 diri sa kilid. so ari mga kabisado, no, makita ninyo ari kita subong sa sulod na sa Haro Cathedral, no. So may misa sa sulod sang Haro Cathedral, may misa man diri dapit sa may grotto, no. So amo ini makita ninyo ang aton nga mga kauturan, no, bisan diri lang sa kilid, no, nagapila gapila ini sila pasaka sa grotto ni Candelaria, no, agod sa pag hado, no, kag magpangamuyo, no, dito sa ibabaw sang iyang nga imahe, no, mga kabisado. So amo ini ang pila nga magkagto sa ibabaw, no. So ari mga kabisado, makita man naton sa kilid diri sang simbahan, yari man ang police assistant desk, no, nahamtang diri man nahamtang man ang mga volunteer sang taga Red Cross, kung sa din amo ini sila magabantay sa mga kultura naton nga maglain ang pamatyag, no. So ari may mga first aid kita dire nga nahamtang. So okay, dire wala sing nagabaligya sang wala na baligya sang kadila, no. Pila. Okay, no. So amo ini, no, makita naton may palapak, no, ni Candelaria diri mga kabisado. So amo ini mga kabisado, no, diri nga side amo ini nag-alatin sa mga simba, no, diri mismo sa sulod sang Haro Cathedral, no. So mangita kita sang okay, no, diri gatagto kita sa may kanila kon may naga pila ang presyohan na isang kandila, no, sa sini nga mga tinion, no.
sang pila, no, sang nagabakal sang perdon, no, sang Candelaria, mga kabisado.